Kag sa number 1, ang probinsya sa Negros Occidental ang nagapanawagan nga padayunon kag pabaskugon ang search and rescue operations para sa mga missing nga seafarers sa naglugdang nga barko malapit sa Scarborough Shoal kung sa diin may duha ka mga negrense ang nalakip sa missing. Sa pahayag nga ginpagwa sang Negros Occidental sa page sini, ginapanawagan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang nagakaigo nga ahensya sa gobyerno kasubong man sa maritime stakeholders nga padayunon ang pagpangita. Nakasaad nga ang probinsya nagaisa kag nagaunong sa pamilya nanday Captain Elimar Hucal sa San Enrique kag Jennifer Parto sa Marfa sa Cadiz City. Kasubong man sa mga pamilya sang iban pagid nga crew members sang MV Devon Bay nga padayon missing matapos malunod ini sang Enero 23. Sa 21 ka crew members, 15 ang na-rescue, duha ang kumpirmado nga napatay kag 4 nga ginalakipan nanday Captain Hucal kag Marfa ang missing. Sunod sa probinsya, ang ginpakita nga kaisog kag selfless leadership ni Hucal sa pagpasiguro sa safety sa iyang nga crew ang nagapakita sang ideal sang mga Filipino seafarers kag nagakaigo nga hatagan sang pagkilala. Ang MV Devon Bay ang all-Filipino crew na lugdang ini sa West Philippine Sea, mga 55 nautical miles northwest sang Scarborough Shoal. Sa pihak ka bahin, ginkumpirma man ni 6th District Representative Mercedes Alvarez nga duha sa mga na-rescue nga crew ang gikan sa 6th District. Ang pamilya sing isa nakapadulong na sa Manila matapos nga makumpirma man nga naluwas ang ila nga himata. Ang pamilya sang isa natalana pa nga magpadulong sa Manila. Ang talatapan ni Alvarez ang naghatag sang assistance pagi sa pagbayad sang ila nga pamasahe. Nagapakig-angot man personal si Alvarez sa talatapan sa Department of Migrant Workers para sa mga apektado. On my party, nag-reach out kita with Philippine Coast Guard and Department of Migrant Workers, specifically kay Secretary Kakdak, kag ti na-confirm man nila nang inang duwa nga halin sa district, ti na-rescue man gid siya. As to the assistance, of course, may ara. I believe nga ang tag-iya sang barko, may ara, ginaya assistance for them. At the same way, nga ang DMW may ara man inughatag na assistance sa ila. I think they also arrange do sang nagapon sang aga amo to be na nakaabot sila sa Manila Harbor. On my part, nagbulig kita sang plete.